Kaso sa acute gastroenteritis sa siyudad sang Iloilo, under control na. Samtang pag-regulate sang pagkuha sang isda sa Iloilo River, ginaduso. Padayon ang pagnubo sang kaso sa acute gastroenteritis o kung AGE sa siyudad sang Iloilo. Suno kay Mayor Jet Treñas, magamay na lang ang ginadala sa quarantine facility. Madumduman nga gindeklara sa state of calamity ang siyudad sang Iloilo bangod sa acute gastroenteritis. Kag pagtuhaw sang kolera sa pila ka barangay. Ganit dako ang pagpasalamat sang City Health Office bangod nagnubo na gid man ang mga recorded cases. Tuga panaog na. Ang aton gani sa quarantine facilities gadutay no, so maybe by December we will start talking about our quarantine facilities kay sige pa aton maintain kung sige unta na or whatever para nga mapreparahan na by next year. Pila man ka water refilling stations ang ginpasira bangod sang kakulang sang dokumento. Samtang mga shallow wells o kun bobo naman ang ginpaabandona. Ginatunaan karon sang City Health Office kung mahimo na nga malift ang state of calamity bangod under control na ang sitwasyon. Naroon ta. Pero kapanaog na daw under control na. Kahit temprano kita nagulag eh. Sa mga barangay nga wala sang matinlo nga source ng tubig, ginaabiso gid ang pagbabugal sang tubig ilabi na kung ilimnon. May community tank naman nga ginpahamtang sa diin mahimo makakuha sang tubig. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up, Patron. Pabor si Mayor Jet Treñas sa ginadusong nga pag-regulate sang pagkuha sang isda sa Iloilo River. Suno sa alkalde, maayo gid nga ibalik sa suba ang mga isda nga nagabihod para may kahigayunan pa nga magdamo. Well, ako, why ko sang objection sina, kay bala mo may tiyempugin man nga para mag-spawn ang aton ng mga isda, while naga-disperse kita para madugangan ang mga fingerlings nila. Ang mga malanyo, nagasulod ba lang ang mga dlagko na bulgan, nagasulod na sila because may mangroves kita, kag dira sila nagaputo. Amo na siguro ang gusto ni Inigo, no? So, specific kung saan una ang spawning period para nga may off-season kita. Ang hambalanon sa pag-regulate sa pagkuha sang isda sa Iloilo River ang nag-umpisa kay City Agriculturist Mr. Inigo Garingalao nga nagapati nga mas maprotehera ng suba kung may pagsulundan nga ginapatuman. Madumduman, regular ang pag-disperse sa mga fingerling sa Iloilo River apang magluwas sini dako man ang mabulig kung makapadamo sa mga isda sa natural nga pamaagi. I am supportive. Kung ano gin man, i-coordinate sa City Legal ta para makaubra sa ordinansa. Isa ang Iloilo River sa mga prioridad sa Wills program ni Mayor Jet Treñas bangod sang ginhimo nga rehabilitasyon sa suba. Ang pag-amnig sini ang nakahatag sang dugang nga bugal sa mga Ilonggo bangod sa nahatag nga katahom sang palibot. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up, Patron.